Sa kadamo sa mag-asawa nga gusto magkaanak. Pero ang iloy nga ini sa Banwa Sigabatuan, ang bagong bunog niya nga anak, ang iya ginhaboy, pero kaangay lang sa basura. Wala na sing talaksan pa pagabot sa pagkanugon kag pagkadismaya kung imo nahibaluan nga ang lapsa nga ginpunag sang isa ka iloy ang ginhaboy lang sa kasagingan. Ini ang nasapuan sa Barangay Tanod sa Barangay Tuyan, Cabatuan, Iloilo. Alas 11 sa nga Domingo nga adlaw sa diin. Ang lapsa nga nakasulod pa sa plastic ka transparent nga mayarap pa sa umbilical cord kag isa ka babayi. Sunod sa pahayag ni Police Captain Junicio Estacio, ang hepe sa Cabatuan Municipal Police Station nga sa ila investigasyon, preska pa ang lapsag sa nakitaan sa tunga sa kasagingan nga yara sa 2 kilometro ang kalayoon halin sa proper sa barangay. Base pa kay Captain Estacio, posible nga gabi pa lang sa amo nga adlaw, ginbunag ng lapsa kag gilayon nga ginbilin sa lugar, samtang sa ilan naman niya pagpangusisa, wala sa minatutukiban nga anay nga nagapusong nga babayi sa lugar. Nagpunta yung ating tropa doon para tignan nga kung totoo. Kaya nga nakita na mayroong niyang tanggol naka-acrylic sa plastic bag at nakita ito nung isang barangay Tanod. Kung saan nagpastol siya ng kanyang kalabaw, no, doon sa kung saan natagpuan na itong tanggol. Dugang pa nga sa Huwebes Mayo 9, natala na nga ipa-autopsy ang lapsag agon niya matumod ang kamatayon kag pila na ini kabulan. Kag mga K5 na desisyonan sing local government units sing Cabatuan kag Cabatuan Municipal Police Station nga sila na lang nga mapalubong sa lapsag nga babay. Balita nagikan sa Banwa sing Cabatuan. Ako si K5 Aaron Ripoyo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sa amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.